Schönentag o maayong adlaw sa inyo tanan. Kagyari kita diri karon sa matahom nga syudad sang Salzburg, Austria. Kag sa likod naton amo ang iconic, kilala kag dumaan na nga monasteryo nga kung tawgon nila Nürnberg Monastery o Nürnberg Abbey nga gintukod pa sadtong 712 AD o kon sang 8th century ni Saint Rupert. Kag hantod sadto hasta gid karon ina nagapadayon bilang isa sa pinakamalawig nga naga-eksister nga mga monasteryo diri sa Europe. Ini siya napaidalom sa Order of the Benedictine Nun. Kag kabalo-bala kamo nga ang Salzburg mayara sang isa sa pinakamadalom nga kasaysayan bilang ecclesiastical center diri sa Europe. Tungod nga ang Austria gindumala sa sobra 1,000 ka tuig sang ginatawag nila nga Prince Archbishop nga amo ang may poder bilang isa ka hari kag at the same time head sang ila nga church. Siya may deber sa pagdumala sang military, defense, economic, taxation nga trabaho sang isa ka ruler sang isa ka nasyon, pero at the same time siya man ang head sang ila church. Dire sa Austria amo na ang ginatawag nga Prince Archbishopric. Kag kabalo-bala kamo nga ining Nürnberg Abbey amo man ang nangin sentro sang kilala naton nga highest grossing film ever made, one of those kag nakadaog man sang 5 Academy Awards nga amo ang 1965 The Sound of Music nga movie. Kung inyo madumduman si Maria von Trapp sa pagsugod pa lang sang movie nga didto siya naghalin sa hilltop sang Alps sang Austria kag nagpuli siya nga late na diri siya nga monasteryo o abbey nagbalik kay diri siya nagapuyo kag didto man nga mga tinion ang ila Mother Superior confused kag nagaproblema sang iya kahimtangan because ang iya nga nature nga free-spirited. Amo didto kag sang nagpangita ang isa ka captain of the Austrian soldiers ang governess para sa iya 7 ka bata. Si Maria gin-assign nila kay Captain George von Trapp. Sang si Maria ato na sa kay Captain George von Trapp, kag iya na-realize nga slowly daw nagakahulog ang iya panimuot para sa kapitan, nagpuli siya liwat sa sini nga abbey, kung sa diin gin-advisean siya sang Mother Superior nga i-follow ya ang iya heart kag ang iya purpose. Amo to kag nagbalik siya sa kay Captain von Trapp. Kag sa katapusan nga bahin sang amo nga movie, diri man sila nagbalik sa sini nga abbey antes sila magpalagyo sa Austria. Kung makita naton ang scene nga adto nagapakita nga sang sila ginagagasang mga Nazi Germany soldiers, diri sila ginpangita kag in-search kag in the end nagbalik sila sa Alps of Austria kag nag-hike sila para makapalagyo sa mga Nazi Germany soldiers pakadto sa Switzerland nga isa ka neutral nga lugar. Gani karon nagapabilin nga importante nga lugar diri kag mayor nga lugar diri sa Salzburg ining Nürnberg Abbey. Masyado na kadumaan kag isa ka simbolo sang ginatawag nga disiplina, relihiyon, faith kag pagsalig sang tawo para sa ila religious faith. Sa liwat para luyag kuman i-grab ining opportunity para magtamyaw sa akon mga hinablos nga kinday Princess, Joko, Janjan, Main, Bibi Denise, Bibi Kai, kag of course, ang birthday celebrant naton nga nagakuha sang video subong, si Gio Lorenzo, kag sa iya manong, si Toto Rico, kag kay Nangnang Tanya. Para sa ihibalo sa mga Victoriasanon, from Salzburg, Austria with love, ini ang inyo paryente sang masa, Konsehal Dino Acuña. Po.